padala sa aton sa mga turan. And of course, let's pray for them for healing man. Kay ulalabo, ito generic na doon nakapoy sila physically, I know emotionally, nagasige sila pumangkot nga natabo sa ila. Nalapit pang Paskwa, ang iban may mga nalisdan pa, padamo pa sa mga trahedya nga nagatuluhaw, nga nagapila na lang, 3 days na lang Aksyon, Eric, until Christmas Day. Pero sige lang, hugot na nga pagtuo, padahil lang sa gyapon sa pagpangumuyo. Para sa aton sa mga ka-aksyon, hindi lang bala magsigi kapasaway. Kaya kung manotice mo na dula na sige-sige ang balita sa COVID-19, especially diri sa siyudad sang Bacolod, kiti man naghaganhaga na nga aton sini nga kaso. That's why hindi na magpasaway, hindi na mag-abusar, para hindi na liwat magtata pa ang cases, mas maghalog-halog pagid ang ginapatuman nga restriction diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kag eventually sa bugos nga kalibutan para mamat-amat na balik ang aton sining ekonomiya. Diri sa bayan sa downtown area, kadamo sige hapon wala pa kalibot ang IPM how. Kadamo na to sa mga diri sa may Central Market, kadamo na sa mga natipon ng mga plastic, mga tinumpok ng mga basura, mga dunot ng mga utan, mga dunot ng mga prutas, arisegad, waiting to be evacuated. Waiting makuha sila sa atong sining mga personnel sa IDP nga kabalo ta dugay-dugay basi ara na sila kay nagalibot pa diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Ang kululbaan lang dira kuan bala sige kuyo pang hangin ako magbulubastog kay nagapatunga ang basura pikis adani nakuha sang taga IPM pangara naman yan natumpok dira sa basurahan sigad sang dalan wala man sila nagapanilig tunga sa dalan. Kaya mo naman yung sundon sa aton sining mga graveyard shift sa mga street cleaners. Along-along lang yung sila, no? Kay salamat sa mga nagapamati man. Kay salamat sa tanan nila nga sa sakripisyo ng Aksyon, Eric, no? Para mapabilin nga matinlo ang siyudad sa Bacolod pagkaaga. Naman pagkagabi, sulit naman do cycle lang ang ila sining trabaho. Sige man sa aton sining pagpangabuhi. Pero importante, samtang nagakabuhi kita, samtang nagabugtaw kita sa matag-adlang na tanan, nagakabuhi kita, may hope sa gihapon, may chance sa gihapon na magbago yung sini nga kabuhi. Para sa atin sini nga balita, pero na generic bantayan sa aton pagbalik report diri sa Aksyon Night Patrol. Observation report halin sa patrol, Aksyon Ida na boto mga ka-aksyon, din kaman sa Pinas, laguton ka sa amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. There you have it, live report sa Patrol 2. Balikan talaga sa Aksyon Eden Aboso sa ratipo niya sininga mga report sa balik niya sininga panglagad. May gabi dira kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Amo man kay Madam Divina Gracia. Dara sa may Manville Royal Subdivision sa Barangay Panokoy. Suki giniya sa Aksyon Radio si Madam Divina Gracia. Kay Mr. and Mrs. Lito kag Beth Tagalog and family sa kabataan dira may gabigit kag mayroon dira nga pagpaurok-urok ha. Kay ihada ko Nelly Katagi kung nagpaurok-urok siya pamati si ihada ko Nelly Katagi kay ihado da mayong gabigid kay parilito dara kay marililing uwi banda dira sa Valladolid no may gabi dira sa inyo sa Quezon Metro Manila. Tamyaw lang si Eric Rojo Asyado, halin kay Chi Rick. Sa Pasay, Manila, haraman si Franklin Escudero, kapaurok-urok man. Amo man sa pamilya Torre dira sa Valladolid, kag sa Paranaque, kinatamyaw kamo dira ni Toto Alexis Wingwing Torre sang UK. Kay Mr. and Mrs. Sir Leo Dario, maayong gabi man. Kay Torco Yungko, ara man nga paurok-urok. Ibon-ibot sir sang Germany. Ginatamyaw yan ang pamilya diri sa Banua sa Morsya. Dira sa may Babes Mangustan, dira sa may Bangga Hulya, Valladolid. Tamya ko lang akon husband and sister.
Julius Toledo, happy 55th birthday. Ari na kay Jane Hisolgon and family sang Valladolid. Kamusta din si classmate ko Romel Pagsubiron? Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, happy listening. Kay Toto John kag Madam Pretty Mahilom and family. Kay Lisa Alvarez Braza, dira sa Talisay. Good morning dira sa kay Madam Star Mayo. Madam Star Mayo. Dira sa Minnesota, USA. Kapaurok-urok man. Sa Cadiz, dira si Jimag Hamantok. Dira sa may Phase 3, Barangay Numanan. Paurok-urok man si Isabelita Hiroy. Yun ang kompleto yung gabi ako hindi sa kapaurok-urok. Si Yakoni Portal. Ang gabi dira kay Yakoni Portal. Kagay Bani. Ha? Dira sa Dingli. Abaw. Musta ka mo data? Kay sa mga Portal family da. Sabi na kay kaya Koni Portal da. Musta ka da ya? Bani ati waay. Waay galubad ba magkapudis? Nagwapas Bani no? Nag-slim si Bani. Ay, pwerte. Asiling niya Koni, mayad man kami di ah. Abaw, gagawa gid ang pagkakaray ah. Pwerte man nga ability. No? Sige, ang iban, karon naman, si Sam Hartwig, no? Sam Hartwig, tamyaw ng pamilya Sadi sa Vista Alegre. Ay, puwerte. JP Ahina. May gabi dira kay JP Ahina. Toto JP Ahina. Saan ito mga payman? Kung nagligad pa itong si Manang Muno, mga kapihan mo ko daw. Huwag mo gid ko makapihan. Sugid-sugid din si Toto JP Ahina mo. Si Jobelin Tugaf. Dira sa Morsya, mga pamilya Tugaf da. May gabi dira kay Koy. Ano na? Kay Kukoy. Nga nagkakakas ang atop. Ay, gali ka. Halong lang basi kung mahulog ka sa atop, ha? Basi kung dako ang lagapok, no? Sige, ang iban karon naman, kaya medyo mahina-hina ang kalaban. Unang tanong report na Aksyon Roger Goteb. Kamustahon tayo sa nga lugar dito sa may area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Goteb, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, actually, may gabi sa mga aksyon sa aton sila nga mga balita. Dari sa mga isurat sa Cadiz, aksyon Erika. Te, pila nilang kadlaw? Tatlo na lang kadlaw? Christmas na? Christmas na? Christmas na. Wow, kadasi. At okay man lang yan, wala yan problema. Kasi na-advance ka man yan mo sa aton. Okay, gid. Disipente ka, gwapo ka. Tarso taon eh. Yung mga kwento da? Ha? Ang mga asset tayo, kumusta? Ang mga? Asset. Mga asset. Oh, okay lang sila? Ate, okay sila ibang nga text man. Gano? Nga text man sila. Nga, der, preparado na dito. Pwede na di swingon mo. Ready for pick up, in short. Ready for pick up. Ba? May mga raman niya nga, der, cash on delivery ni. Kutumayo. Wow. Amo na ba? Pwede man in kind, pwede man in cash. Hindi ko naman yung kumagin online. Yan dia. Ha? Matik ni. Dali. Matik. Swerte ba kita mo sa sa Sibong. Kaya naman may nadulog yung pula ng auto. Bong, surprise. Pag nadulog pula ng auto, di ko ano kung makatulog sa may asala, no? Oh. Kaya lulong lagi ng lihog ko ka daw kapugok ko bangko doon na piyong-piyongan lang. Oo, nakibot ka? Kibot ko kanya si Roger, Oo. Kung buklat ko. Oo. So, sa iya bata-bata, bit-bit sa yung classic greeting sa box na puno sa mga apple lag ko kayo. Wow!
Oo, Kasi, kasi no? may isa pa ka bag-bag pag nga may unod man nga hamon hamon na itong kwanto mga ano na, dilata. Oo. Kasi may isa pag ka kamot, may isa pag di ba maglandaw ko, uy, red wine. Wow. Grabe. Tuloy ko sir, masi tuntuon na eh. Oo. Ya, selfie lang kasi na kaya balo ka, kung kita ko na, pagkita dyan kung bala na nalabot gini sa imo. Courtesy ni? Ha? Courtesy ni sino? Cortesy ni Sir Mayo Gordon Silvio. Wow. O, nakanto gini sa dik, may kansi ba na dyan, ko ubos na sir. Kanya ba, hindi ko pwede man dyan po na magkahataga para sa kansi, bisan ubos na. Ang kansi. Paniguro imo ya ba? Grabe. Paniguro imo ya. Hindi mo advance lang ba iri kay boss ko alam di ah. Pero tiga na lang ko katama sa karo sang Mansanas. Sang Mansanas na. Tipo ko ano mga first class nga Mansanas guro ah. First class yung Mansanas na Salamat ka kay Sir Mayo Gordon Silvio. But kay siling ko nga nagamiguhay kita ya Sir no niya mo gina. Maka ini nga mga isa ka ekspresyon siyang pagpasalamat, maghatag ka sa mga tao nga prosimo. Kung masalamat, sir. Kung bakit namo pa kumoto, sir. Hindi namo pag mata, kaya magpareha siya eh. Sabi niya, namo pumanto, pero para to sa laigo sa typhoon, black. Okay. Oo. Kasi ibo ya, yung dalaan tayo gini special yun para nga ati mabatyagan mo nga ati miguhay kitang dua. Wow. Salamat yun may nag-text man ni sa akon diyo. Tingin sa akon niya, diyan boss lang kung ano, kabalo ko na. Amba, di ko na abi duwal. Pawala ka lang ko na abi, no? Pawala ka ko. Guti ka, ito ko naglibos compound. Yaw ka ito niya. Buat kantoon naman ito, kaya base yawat pa man ito. Batiyo eh. Base kung dako-dako man, tinipos lang tayo. Ayo di purma. Perfect. Talagsama lang na. Talagsama lang na. Oo, yan bro nga. Kung kinakanta na, pero ko nang kinakanta ko niya, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Ayo di purma. Bagay, Pasko pag hindi dapat magbigayan ah. Tagay. Muna, so kung ang partner ko pa niya, langga ni pare mo Eric no, uy, pwede ka pagpadalang gaon ng tao na. Si anong hindi ko report sa Night Patrol, why sa reporter. Niya, palapitan niya gina, di ko gani, ano gani palapit ka, lingkot mo ginasaya. Blog na mga mamumas na batasan nga dahil kumpare ang daan nga vice governor. Ayo di purma. Hindi na pagpaday, kung mabligat ka kang dugangan, kung gusto na nabla nga, dayaw, balari, man tao niya. Hindi na pagkasigi-sige, kung ma-obligar talaga madugangan, para naman na karoon. Yung dugangan mo, kapos mo lang papalawan. Ayo di purma. Yali niya ito kailangan magkinaw ginaunay sa kabla. Oo, ito na nabla. Hindi pawala, nabla rin, man tao niya. Pawala lang lang, makuha gina sa. Ma-adjust na na. Yari. Ay, merte. Ikaw, tayo mo gina. Bago ka kita, mga unexpected, bro, may mga blessing ka kaya natin. Bago ka naman nga. Nabalang mga tao nga nagpakita man sila yan nga ang bugay sa Diyos sa sila. Gani man ah. Gina-share man lang. Bisan gamay-gamay lang kung gina-share mo man sa parehas mo, to nami man ah. Huwag ka na kosto, hindi na mugid. Ka naman? Do, ginaobligar ako mga dugangan.
Kasi kailang balita na ako Dogi na lingaw mo ko sa mga maamon na bagay. Ito ang importante Damo po sa ko gabi. Bless kay Joel sang amon din nga vaccination drive. Buat my first dose ng Janssen mo nang ginawalat sa tanan ni Bang Johnson man one dose lang mo. My 300 ka slot. Ay, good. My first dose man sa Sinovac vaccine kung si Doktora Maria Victoria Ibanez pa. Daw malangawan ko no ang Sinovac basta may Johnson & Johnson. Sige lang. Gali man. Araw niya po na niya 100 ka slot sa kadisarina na 18 anyos sa taas. Kasi ang Pfizer yan, natural lang kasi sa mga minor de edad Pfizer, yung mga ginatugot. May first dose man buhat sa kadisarina sa Japon para sa 12 to 17 years old nga wala iya sa comorbidity so kung wala ginawat matyag. Okay. Kaya ara ang schedule lapit sa 23 na so may ara man sa kadisarina alas 8 hasta alas 3 hapon yapon. May second dose ang Pfizer para man sa pediatric nga vaccination. Second dose na. So, ang mga nagpa-first dose itong December 2, pwede na sila makapa-second dose. Kasi may second dose pag isa sa Sinovac, second dose sa Sinovac, harapan. So, pwede sila maka-kanto sa Cadiz Arena, buwas nga adlaw. Okay. Mao, preparado naman yung amon firecracker zone. Ano? Ang amon firecracker zone lang kaligay naging bulldozer. Pero namin di sa amon laksonary kay layo katama sa kwadra tabok paya sa amon di nga suba si talon. Doon is pamalay. Layo sa pamalay kay tabok suba pa. May tabok ko ka pa nga suba antes ka to makatkadto sa lugar. Pero may tay man. Tay. Timayo na, mayo na. Mga lugar na. Maling amon din nga actually kaming economic center mo amon sa recreation area. Tabok tay-tay kapaliya, pag tabok mo na tay-tay, ang tabok na SM, pero layo ka tamang distansya, bla kung kaso, maginano, maglatabo at na pangayo. So, ay gidya sa may dakaan bala, no? Pero may nalungo naman subungan nagbarigya sa mga firecrackers, Gani. Gina po siya kayo nagipabuldos, ito mayor, mading iskalante, o naligad, kahapon bla. Para nga matapan kita mayo kadragin butang sus kadamo sa napalasidog sa mga Diyos ko. Kadamo gurong na-approve gurong mga license nila sa pagbaligya. Na kailangan sa lisensya. Hindi ka ba na pwede kabaligya kung hindi ka ka-kompleto sa mga requirements mo, specialmente sa PNP, bla? Yung ganit, si ganigin pamangkot ko ganit si ng spokesperson na bla nga may matasan nga gwapa ganit nga sa nokpo ganit na si Lieutenant lipat ko sa gwapa na Abigail na ba? Donasco? Donas, sabi ko ang ako may Abigail Balti. Artista ng imo ng guruya? Hindi, presidential spokesperson sa una ni Juan. Yate. Ninoy. Ninoy. Ninoy, si Abigail Balti. Nili si Nokpo, deputy spokesperson, Abigail Donasco. Sigumamper, hindi mo na kanamo sang mga nagkapatindog sang Diyosco daw ginadumili, daw ginto panaugan man ni Presidente Duterte ni City Border. Hindi ang kwan na yan, ginadumili lang daya ang hindi pwede biligya. Yan may inspection man na pulis, may mga araman nga araman na si Rocky. Ginabawal. Araman na si Rocky, di siya, check mo na daguro tayo mag-check si Rocky. Lumaluman mo na nga chief of police si Rocky, Ate, okay man siya. Huwag galing siya nang ibitan pa, Christmas party, Ayo di purma. May pitik kapos punta. Kasi nalipatan ka lang, muro. Hindi. Talaga kayo na ba kinala ka ibitan? Ang kanto ka lang, welcome ka man da. Si Rocky. Welcome ako da. Basi kung may plano si Rocky, hindi ka ito ipapetero si Kasparte, ka may hatag si Moy Goro si Peri, siya guro. Daway pa man. Daway tupa na yaw. Ayo di purma. Dawalin sa una, daway makakagila.
Wala kay Albert Cito kay gabahaan kayo, no? Wala to tiya. Oo, wala to tiya. Oo, fancy ako sa mga bala pa yan, 12 years shotgun ito ba niya? Damo igo yan mo, no? Damo ron ng barili. Pero panikat ito ng palupok ko, ito naglayo po ng istorya, taman. Yan. Ang ibo yung okay. Ang malupok na mo na I-speak sila magkaroon ni Colonel de Rocky Dishar, siguro, may na si Colonel, may si Colonel, da. May sekreto lang na siguro sa ako niya. Oo, ang importante na palupok. namatok ako. Ay, importante na palupok ka ma-check kung masili ka baligat at hindi amoy ang palupok, bla. Well, ito yung mga tambal ni Lieutenant Abigail Donasco. Kaya matikar na siya ng aton ng mga pulis na kung may mga bawal, ginabawal bang hindi pwede yan. Naya, ikon gina, i-confiscahon gina, kaya may corresponding gina nga pinalidad man. Tingin ko, tigimay man Pero, kaya mo na wala siling ko, kasi, pero kung ang gobyerno kita sa government, very clarity kita sila. Hindi ginaya, may mahilig kita mo, kasi nawala sila bala nga, pang tabo kung panulay, pero kung di ka may nalungon, mapanulayan ka gid. Kasi madulaan ka sa bahin sa lawas mo na. Correct. Di kan pukulan na lang mapaksi daya kasi bahin sa lawas mo, kanan lawas mo kabatyag ka. Kaya mo na ang dire, at mo na ilang sa senaryo sa Nerek na sa pagpatindog sa mga ko, na daw kanamo. Pero namin maning lugar, kaya nga amin sa magkilumpok matao na bakal. Wala niya problema ang palarkingan, partiklapan, ang lugar, partiklapan, gitu ay pamagamit na mo ng economic center na mo, diba? Gani. May mga paano, manili Mayor Salvador Bading Iskrante nga dragin butang na. So, ligan tuwig, yung mo manaling butangan mo. Importante yung safety din sa publiko mo. Yes, sakso direct, Galing kasi mo na, pagbakal mo safety, pagpadupok, palilisip sa kay mga dati, ginaminom, at sa ting-sating man. At least si Mayor concern. Taon masumsuman nga mapilit kung isa. So, pagka-uyat, sa palupok, dahil hindi pa mahaboy mo na nga yata disgrasya. Pero so far, tungkol siyang ginapatigayin man yung mga information, dissemination siyang kapulisan, sinamo naman sa mga sample lang. At ilan nag-aalong na gitman, pero mapanupok siya Japon kasi ang palupok siya, daw mo na ning kostumbre. Tradisyon. Tradisyon sa naton, sininga mga kauturan. Sa ako niya, kung mamati na daw, kita mo na Japon palupok na. Gani man. Kang ubin-ubin pa gani ko, pag pinulupok na to, sige ko kay misis, sige ko lalili niya, di makansin kung palupok magkandwa. Ayo di purma. Yate, no? Wala na nagdagana, istorya mo, kakadla man si Aksyon Jurasel Hayna, yun ano na Aksyon Roger man. Kung mga those were the days, Plita, dugani. Sa ubin-ubin pa, Vlad, kung man palupok mo. Gani. Ano pa? Sa iba na ito yung mga direct nagpatigayon sa pag-inspeksyon sa mga karne kay natin may mga na-confiscate ang composite team sa probinsya sa department o kapalisya sa city veterinary office na mga sa area dahil mga port malang nagalin sa ibang mga lugar. Kag pa sa kay Dr. Jose Rabang, upod man na taga-probinsya, PNP, pinag-confiscaron nila kag may mga penalidad dili nga ipataw pero sunod sa iya nga kung bago pa lang nga nakuha. Repriman malaso ni Rek. Good. Ang nga kwan diri nga galing kiti kanugod gid kay mga damo na confiscate mo. Wow. Kasi hindi pwede nga berigya tungod kay ginalungan nga di makasulod diri ang ESF bala. Gani. Budlay gali na ng ESF nga ang mga baboy naman ang mga pituhan. Kaya portion sa ato interview sa kay Dr. Roger pag makita natin niya. Ilang libot kami sa mga malls natin mismo. So far may mga na-confiscate sa Kabudok? May ara na, mga dapat nadakpan, mga dito banggal sa atong City Mall. So, mga mga assorted products nga may mga
produkto nga halin sa Luzon or manufactured ang Luzon. So, eventually, ginatagaan mo naman sila sing listahan kung anong mga violation. So ano ni Doc, may penalidad din eh? Kung nag-liwat tagid sila, madakpan tagid sila the next time around, mayroon na sila penalidad. So, kung first timer pa man ng ila, din konfiskar lang namon ang ila mga produkto. So, actually, direct natin, mga ganti ka palawagan, dala na ni Guro, awareness man sa mga sa mga vendors, sa mga supermarket, sa mga merkado. Hindi mo bakal sila kasi kanugod lang, kaya base kung baklo nila. Pagkatapos, kung pisaron man, kasi magapatigay yapon sa random nga inspection. Gani. Kanugon lang. Hindi mo na siya guro makaililo. Galing kasi mo na ang kampanya bisang aton ng gobyerno nga wala sang ESF metro kaya ng probinsya sa Negros Occidental wala pa yatang African swine fever o African swine flu nga malatian sa mga baboy nga nakasulod. So hindi na bagay nga pasudlon man. So amo na ang ginahimo sang amo diri nga city budget sang aton man nga probinsya. Kaya nalalay pati ngayon sa mga mga supermarket diri kag merkado sa syudad sa Cadiz Aksyon. So wala yan nga report, balita, informasyon sa Paglandias sa Tamyaw tarang kay Mr. Jonathan Diaz. Tara na. Merry Christmas so wala pa gid. Ma-text na sa mo. O gani, ano ko, yung gila tugungan ko permeling slasyan ko para yung sigida magkasirat bla. Oo Kung kaso magid si Toto yung sige dahil basan ko. Oo, kuhan gina. Pamati kita aton. Dari aton sila nga pag-tutok man sa mga balita. Advance happy birthday gil sa akon nga palangga para buwas niya birthday. Birthday buwas ni Mrs. Oo. Din ko ti manuta rin ko ate. Daw pigaw-pigaw naman din. Ang tama magpalupok na maluto lang tada kung ano. Spaghetti kung ano eh. Para mga tiradas. Spaghetti ano. Report gikan sa siyudad ng Cadiz. Sa sila nga mga stasyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sang amon pagbalita sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Imitasyon Roger Gutib ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon na Roger Gotib live report gikan sa area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. May gabi na kay Madam Norma Tori Blanca. Kativir, may gabigid. Kami ako ng pamilya Nohas, kay GC Boy Nohas, kay Maki Nohas, sa kay Jessa Nohas, kag Liling Bigenes, kag Connie Dilfrado sa Valladolid, rin na kay Mary Jane Nohas. Sa kay Swam Hartwig, Vista Ligre, way pa kurinti, way pa tubi. Katrata ng kurinti, basi malabutan ka muda. Si Lodico GP Ahina, monitor sa aton. Veronica Santillan Manukan, ngayong gabi. Salamat sang imo sining 75 stars. Kaya dira pamilya sa Kanduni. Kamo kuno da biktima sang udet, no? Tamyaw yaman si Aksyon Robert. Sa kay Naisel Favol, ang gabi dira kay Naisel Favol, kapaurok-urok. Sa mga Awing family, dira sa Hermelinda Homes Mansilingan, natamyo ka mo ni Migo ko Sammy Roger Awing. 75 stars man siya. Ay, puwerte. Sige. Alin sa report ni Aksyon Roger Gotib. Ari man ang balos ka report ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. May patrol. Report. Aksyon Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi no na nakuragmang man ta kay nasang agasang pagkabati tang si Aksyon Albin kag sinani Kiraw ari sa yata ba? Okay, nagkadto sa dito gali sa may sitio Troso sa Bulwangan sa aksidente sang sunog dato nga nagpatay sa 2-3 katanan ka mga kabataan.
So kay na ari di sila ti medyo nagkakita man kami dito sa may syudad sa San Carlos. Nag-lusturya kadali ti kadali man sila pauli kay kinanlanon man sila dira sa syudad sang Bacolod Aksyon na Eric na. So ti mayo man nila kaimtang kina daw na ano sila nag pawayuay kadali sa San Carlos kag nagmedyo painit kami kadali kag anti sila diretso dira sa syudad sang Bacolod Aksyon Eric. Now ang pila naton ka mga badulong nga balita Aksyon Eric nga ang nag-convene na ang grupo sang Risk Reduction Management kaina good sa pag-ukon sang nagligid nga adlaw good talakayon ang mga epekto sang paglaslas ni Bagyong Odette diri sa may Banwa sang Calatrava. So nadesidihan nila nga diri sa need nga mag-declare sang state of calamity ang Banwa sang Calatrava tungod sa mga epekto ni Bagyong Odette diri sa amon sa Banwa sang Calatrava nga kapin sa 3,000 ka mga partially damaged nga mga puluyan kag 334 totally damaged hindi nagin mapuyan ang nagginbili ni Bagyong Odette diri kag kapin sa 60% ng agricultural crop ang damage kag iban pa nga mga damage nga ginadala ni Bagyong Odette diri when in fact ang local government unit pinagi sa kay Mayor Marilinera naghatag man sang 20 tanan ka mga electrician nga ginapangayo ni board member ni Kamara sang Nonico agod sa pagtabang sa pag-fast track sa pag-restore sang electrical supply diri sa may Banwa sang Calatrava kay pito pa lang ka mga barangay sa diri sa may Banwa sang Calatrava ang nabukid nga mga bahin tubtub sa karon ligong dulumpa Aksyon Eric kag when in fact diri ang isa ka telcos diri sa amon dead naman ang iyang signal wala signal kag nagamantiner kami diri sang week nga signal nga ginatag sang isa ka telco pang maayo man kay bisan paano makakontak kita kag makadala kita balita dira sa aton sining mga pinalangga nga mga talagpamati ang mga kaaksyon naton sa may probinsya sang Negros Occidental. Pinagi sa isa ka resolusyon number 220 series of 2021 gin-declare sang Municipality of Calatrava ang state of calamity tungod sa ginhalit nga Bagyong Odette diri sa Banwa sang Calatrava. Yaring dugang nga pagpahayag ni Mayor Marilyn Era. Ato ang lungsod pagkahibalo sa mga isbi sa nahisabo kay ang Bagyong Odette ning land sa ato 16 sa hapon then sa tibok adlaw sa 17 napagkuan napagyapon siya damage nga nahimo pa. So ang ato ang sabuni ang bayan members kay akong ako silang pahibalo nga ingon anang sistema nag-convince sila or a special session og ilang gideklarar ang atong lungsod under state of calamity. So maayo unta kung nakahibalo ni nga mo deklarar ang province para adapting na lang ang resolution. But wala mi kabalo nga ang province ang deklarar po. So naghimo mi kamo para sa mo ang lungsod nga maka-access po sa ato ang quick response fund para atong itabang sa mga na biktima sa bagyo. Sa pagkakaroon naka-meeting mi sa council sa MDRRMC napalaan nato nga doon na tayo mga 334 ka mga totally damaged na mga balay. Pero mo saka pa na siya tungod kay doon na pa'y upat ka barangay nga wala ka report. So all in all ang partially o ang totally damaged
sobrang treatment. Pero ang kanang totally good at hindi na mapuyan 334. So mo to aksyon na Eric ang porsyon sa pahayag ni Mayor Marilyn Era dire sa Magbanua sa Calatrava. Mura aton sini pila ka mga madulong nga balita gikan diri sa aton sini nga namtangan sa Banua sang Calatrava mga kaaksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Nelson Pateño reporting live sa area sang Segundo Distrito o kon First District. Ate Kim Iriman mayong gabigid kay Rosana Strongko. Kamyay lang ang iyang pamilya sa Barangay Banago, Bacolod City. Kapaurok-urok man siya pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ayos! Alin sa report na Aksyon Nelson, sa iluwan na report na Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Sa area sang 3rd District, Aksyon Arlo, may gabi, please kamin. Aksyon Eric maning gabi sa imo kag sa tanan nga tagpalamatis ang palatuntunan Aksyon Night Patrol Program. Ang report nga aton nga madulong subong nga gabi, report ini nagikan sa siyudad sang Silay. Diin ang report Aksyon Eric nagasiling nga ang mga kakapos sang Silay City PNP kaupod o sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate kag ang local government unit sa siyudad sang Silay sa pagpamuno ni Honorable Mayor o kung sa pagpamuno ni Honorable Mayor Mark Goles ang nagpatigayon ini sa ginatawag nga gift giving. Inigin patigayon mga takna alas 2 sang hapon diin kapin sa 200 ka mga kabataan nga pumuluyo sang sitio Dakutan, siyudad sang Silay ang nakabaton sang timprano nga pamaskwa kag regalo nga naparti ni Sengid para sa ila. Lubos naman nga pagpasalamat sang mga ginikanan sining mga kabataan sang ila nabaton nga mga items nga gikan sa mga kapulisan kag subong man sang local government unit sa siyudad sang Silay pinaagi sa pamuno ni Mayor Mark Goles. Sa pihak nga bahin Aksyon Eric, ang lugar naton nga report nga madulong, ang Silay City Police personnel pinaagi sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang maukod nga nagabantay sa mga pumuluyo nga nagatambong sa ginapatigayon nga simbang gabi. Si Police Lieutenant Colonel Pitate ang nag-deploy ini sang pila ka mga PNP personnel sa mga kasimbahanan palibot sang Silay agod nga ang mga subilimba mahatagan sang security kag protection samtang yara sa sulod sang simbahan. Ginkalipay naman ni Police Lieutenant Colonel Pitate ang nangin matawhay nga ginpatigayon ang simbang gabi kag wala sang mga untoward incident nga nagkahanabo durante nga ginapatigayon ang nasambit nga okasyon. Reporting live from 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting mga kaaksyon diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Arlo Ticar sa imo sining nga report. May gabidira sa kay Manjo Arnejo. Padayon pa nga nagapaurok-urok sa aton sining nga panglagad diri sa inyo nga palatuntunan, no? Ginatamyo ko man dirang akon nga kuan nga akon nga suki man nga tagapalamati. Ga-monitor man si 6709. Sino si 6709? Ay, may gabi dira sa akon nga kwan, sa akon nga amigo sa
sa SSS Kabangkalan Blanc branch, si Mr. and Mrs. Renato Escoltero. No? May gabi dira kay Mr. and Mrs. Renato Escoltero sa Barangay Sumag, gamonitor gid sa ato, no? Action Night Patrol ang pinapamatian nila dira. Salamat gid ha, Mr. and Mrs. Renato Escoltero. Balik kita, pagbalik na to, balik ka report ni Aksyon. Edi na boso, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahiba. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton na serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa, isa ka selebrasyon
sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa ni Magbanua, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagkadagdamo din po dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 ka dekada
wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balagad this time balikan ang report ni Aksyon na Eddie Ramoso, final report sa ato sa mga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Ellen, please come back. Aksyon na Eric, naglamot na sa 33 ang napatay nga sa bagot sa Bagyo Odette dito sa Southern Negros. Hindi nalagipan sa 17 gikan sa Sipalay. Dito naman sa Kabankalan, 3 sa Moises Padilla, 2 sa Isabela, kag 1 naman sa St. Carlos, Candonila, Carlota, kag Manapla. Samtang napulo naman ang missing kondien dito sa Sipalay, kag 3 naman sa Kabankalan. Naglambot naman sa 1 kagatos ang injured, samtang mayara pa sa 685 kapamilya ang napabilin karon sa evacuation centers dito man sa Southern Negros. Balita sa patrol ang ka-action ni Aksyon iginabot sa mga ka-action. Hintaman sa Pinas, nabuton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Good night, ka. Salamat gid Aksyon Eddie Ramoso. May gabi dira sa mga kapulisan sa Police Station number 2. Nagapatrolya pa. Tubtub sa subong. Sa papanguna dira sa piloto nga si Police Staff Sergeant Salvacion. Mga mapisan nga K9 sa Police Station number 2 sa idalom ni Police Captain Paul Benson Pinton kag ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Police Chief. Kiss me goodbye, kiss me goodnight paging sining ambahanon Aksyon Night Patrol Program. Miyerkules edisyon bagata kopya ni Tiporario balik ini buwas. Atong sining patrola unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Aksyon Roger Gutib, Nelson Pateño, Arlo Ticar, of course Aksyon Eddie Ramoso. Back to back Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, Backup Security Guard Tunog-Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa mga Station Manager Aksyon na Magbanua. Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon sa diig ka mga sa Pinas, labuton ka sa among balitang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.